sing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Standard Time, las 11:29. This Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-11 ng adlaw sa bulan sang Mayo teg 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga okslang kita sining mga inoras. Nubo-nubong kaso diri sa syudad sang Bacolod kabayuntang karon sa hapon maganubo pagid ini mga kaaksyon samtang sa probinsya iya sang Negros Occidental maro taas gawa ang kaso sang COVID-19.
Pero sa mga kaaksyon ta, pag-relax lang kay kaming bala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip pa ng aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga lokal and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan kag kalakip man sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa aton sining nga mga kaaksyon diri sa Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto kag sa mga kaaksyon ta nga yara sa iban pang kaprobinsyanan sa Region 6. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB? May balita kita karon sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Marlon Hinubia. Kag sa balita sa New Government Center sa Bacolod City Government Center, aton hibaloon karon mga kaaksyon kag balita man sa Negros Occidental Provincial Police Office. Igabalita ni Aksyon Brian Morden kag sa patrol naton kag BCPO si Aksyon Eden Abuso ginaman niya karon ang aton sining patrol, no? Kalakip man ang aton sining mga balitaan nationwide sa aton sining mga balitaan nasyonal. Igabalita ni Aksyon Dorel Cabato sa dili lamang madugay. Plus ang aton sining mga kaaksyon sa mga out of town reporter. Aksyon Balita Banat Muling. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:36 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon, standby anay, kay matagtanay pila ka mga commercials diri sa aton sining pagpangalagad. Standby mga kaaksyon ha, karon dugay-dugay aton hibaloon ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters pagkatapos lamang sining. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Muling. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news sponsorship is brought to you by... Tabyawon tanay sa mga kaaksyon ta nga panyaga nagatimo-timo sa sining udto. Well, hatagan ta kamo dugay-dugay sang mga balita, no? Dire kita naiho sa mga talamyawon ta sa sining udto
samtang nagapahunay-hunay kamo sa sining nga udto kay Lino Servando, si Rex pahiram ng suot mo, papik lang ako gusto ko ah. Perti ka Lino Servando ba? Sige Lino ah. Ay perti. Alex Reza, may lang pag pamati kay Alex Montesa. Welcome gid sis, take care always. Go, grabe si Alex Montesa ba? Amor Malayang, may lang pag pamati. Ga monitor sa sining udto sa Hagimit La Carlota, no? Kalakip man sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga nagapamati sa aton sining nga pagpangalagad. Ayos. Daligid lang ha kay tirahon tani kay Alin Loe Himotia ga monitor dira sa Linawon, Kawayan, Negros Occidental, no? Sige, pangbukaron tadi anay ho sa piyak nga bahin mga kaaksyon, no? Sige, daligid lang kay maros sako gawa ang aton sining mga kaaksyon, no? May lang pag pamati sa sining oras kay sa kay Madam Alunan Suset, may lang pag pamati kay Gian Resisio, kay Aprek Mandioya, kay Raymond Barato, kay Asis Torres, kay Ate Kim Eriman, Sharon Swansing Norbes, Barrio Garay, kay Huma Lumina, may lang pag-monitor. No? Kay Bergo September dira, kay Joel Takiso, Amor Malayang, Llewellyn Payumo, Delma Rose Makiling, Allen Rose Himotia, kag Becca Gali, no? Kay Lon Lucino, kay Tami Samson, Anasol Sumugat Sadwesti, no? Sadwesti. Kay Red Salgado, kay Kagawa Dimbong Jocampo, kay Lino Servando, no? Nonoy Tahunes, Milagros Cesar Alit, Brian Jonaldo, Bia Jonathan, kay Avon N. May lang pagpamati Avon, sa kay Serena Grande, Noy Erwin Gonzalez, and Nexon Relota Bernardo, and sa kay Percy Ortiz de Ayon, Martin Gonzalez, Amifil Ormando, Estebor Arnold Caglos Villa Trias, no? Kay Merna Istrao Plaida, may lang pagpamati, Rinaldo Poderoso, John Fidel, kay Ronaldin Nicor, Marilyn Tolosa, kay Beth Villanueva, Motoy Bibi, Liza Liza Maerli, no? And Olmida Mered Limar, sa kay Paring Limar, no? Kay Maricoy Dra, Arnel Po Disamparado, Alex Montesa, Fernie Espanyola, Rochelle Evangelista, no? May lang pagpamati dra sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, karon dugay-dugaya. Ang mga greetings ninyo, hatagan tanay talupangod diri sa inyo sining palatuntunan.
kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 at oras 11:44 na mga kaaksyon. Sige, pwede ba lang maghubin ang may edad na? Pwede gid, no? Ang inyo mabatian nga mga balita builog nga ginadulong sa inyo sa kalu. Kanto ang tanan nga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag karon dugay-dugay ang aton sining Decision 2020 Pre-Election Survey, mga kaaksyon mabatian, no? Kanto ang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kang tanan sa pag-asa nagpanugyan sa mga tawo nga magtiner sa duwa ka puluyan bangod sa tuman nga kainit. Magtiner sa mga puluyan ninyo, bangod nga puwerte ko nung init. Daw, tigulula naman subong. Init pa yung nabatsyagan sa pag-asa. Nga daw, kada gabi daw gaulan na siya. Ay, puwerte. Kaga livestock, kaga poultry production sang Pilipinas na buhinan sang 3.3%. Kalakip man maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diri sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, kag bugos nga Western Visayas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 7:47, kantuan tanang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. We have Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may gusto kay sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Bangod sa tuman nga kainit sa nga panahon, ginapanugyan sa nga pag-asa ang publiko nga maghalong kag magtiner lamang sa sulod sa ilapulian bangod nagalabot sa 38 degrees Celsius ang heat index sa karon. Suro kaya weather forecaster Chris Perez nakaligad nga semana nakabatsyag ang Metro Manila sa maximum temperature nga 34.8 degrees Celsius apang naglabot ang epekto sang init sa lawas ng tao sa 36 tubtob 38 o kon 36 tubtob 38 degrees Celsius na heat index. Kahapon naglabot man ang heat index sa Metro Manila sa 33.9 tubtob 39.1. Ang pinakamataas nga heat index na record kahapon sang pag-asa
ang naglabot sa 41.8 degrees Celsius dito ya sa Sangli Point sa Cavite. Kag suno pa diri ini ang pinakamataas man nga temperatura na batyagan umpisa kapon las 3 sang hapon. Kag sa manigligad nga adlaw nagtaas man Action Rex ang heat index dito ya sa may kundi magsala Dagupan City nga naglabot sa 51 degrees Celsius. Kaga sa iban nga balita nasyonal, nabuhinan sang 3.3% ang produksyon sang karne nga baboy kag manok ang pungsod sa first quarter sang 2021. Sa datos ng ginpagawa sang Philippine Statistics Authority o PSA humalin Enero tubtob Marso 2021 yara sa 23.2% ang nabuhin sa produksyon sang karne sang baboy samtang yara sa 7.4% naman ang nabuhin sa supply sang manok. Ang paglapta sining African Swine Fever kon ASF ang isa sa mga rason kung nga nabuhinan ang supply sang karne sang baboy kag manok diriya sa Pilipinas. May pagtaas naman ang produksyon o kon supply sang isda sa diin naka-record sang 0.6%. Nabawi naman sa ang Pilipinas o kung nagbawi naman ang Pilipinas sa supply sang utan bagong nagadamo ang pangani sang mga mangunguma kag na-record sang PSA ang 3.3% sa kabilugan nga crop production umpisa Enero tubto Marso 2021. Kag sa update sa COVID-19, nagdangat na subong sa 159,602,035 ang cases sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay 3,317,584. Ang recoveries 137,265,592. Sa Pilipinas, pinaka-latest nagdangat na kita sa 1,108,826. Ang nagkalamatay 18,562. Ang recoveries 1,030,367. Sa Negros Occidental COVID-19 update naman, cumulative report from March 27, 2020 to May 10, 2021, ang cases nagdangat na sa 13,163. Ang bag-ong nadugang kahapon, good news kay 18 or 18 lamang kabilog. Ang recoveries 10,499 na. Ang nagkalamatay 297 kag out of 13,163 cases sa Negros, ang aktibo nga kaso subong yara sa 2,367. Ang Bacolod, 23 ang nadugang kahapon niya adlaw nga nagdala sa kabilugan niya 8,042. Ang recoveries may 12 nga nadugang nga nagdala sa kabilugan niya 6,875. Kag ang death toll nagapabilin sa 221. Out of 8,042 cases sa Bacolod, 946 subong ang aktibo nga kaso. Ang Western Visayas 371 ang nadugang kahapon niya adlaw nga nagdala ini sa kabilugan nga 38,728 kag ang recoveries 176 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 32,377 nagapabili naman sa 938 ang death toll. Out of 38,728 confirmed cases, 5,407 ang aktibong kaso sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa aton siningan News Center. No? Namot ko kay Prince Angela December. Nga, hello sir, Rafi Tolpo. Ay, birthday si Rafi Tolpo. Pag nakita ya sa akon siguro ay, no? Kabuyong gid ni si Prince Angela December ay. Dumakayuho man kita, ha? Sige, dali lang kay yari na ang STL resulto sa sining adlaw sa unang draw May 11, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 29 kag 33 liwat 29 and 33. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon na din abuso sa patol. May kangtanan sa BGMP, may 4 na lang ka mga PDLs nga positibo sa COVID-19
Samtang 12 naman ka mga personnel ang natapikan sang COVID-19, no? Ato ni Balaol, we have aksyon na abuso sa patrol. Yari ang balita. Upod sa aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, naglambot na lang sa 4 ka mga persons deprived of liberty ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa buos nga Rion size tanan gikan ini sa Negros Occidental. Samtang 12 naman ka active cases ang sa BJMP personnel gikan sa nagkalain-lain nga syudad kag munisipalidad diri sa Bugos. Sunod kay Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio, ang at Action Rex ka mga PDLs, ang mga newly committed kagindala sa Talisay Ligtas COVID Center. Samtang ang mga personnel ang ginpaydalom naman sa quarantine. Palayag ni Duhilio, wala naman sa mga PDLs ngayara na sa jail of origin ang nagpositibo sa COVID-19 bangod ginapasiguro nga antes makumit hilway sa COVID-19 agod malikawan nga makalaton sa iban nga mga PDLs ilabi na nga ginako ni Duhilio nga may pila ka pasilidad ang madamo sa nagaokupar nga preso rason nga mabudlay ipabilin ang social distancing. Tisunod kay Duhilio bangod sa kakulang sang pasilidad ila na lang ginapahaganhaga ng mga aktibidad sa sulod sang prisuhan para malikawan ang pagtililipon sa mga PDLs gika naman sa iban nga mga selda. Pila ang preso da subungaw? Sa Action Rex. Sa sa BJMP? Ang namin ito Action Rex, 4 ang active cases. Hindi, pila ka bilugan preso daw? Wala niya na account Action Rex kung pila kabilog ang mga PDL sa nagkalain-lain nga mga facilities. Pero tihambal niya antes ginasaylo sa jail of origin, dira sila na ginadala sa handumanan for isolation, di ko mabalaan dira nga positive sila kag kun halin sa city jail. Pagkadto sa handumanan. Una? Halin sa custodial facilities ang police station, pahandumanan. Antes sila i-commit. Ano ganin sa may BCPO, ya? Sa Takuling area na da Action Rex. Takuling gani. What I mean, ano da nga jail, ya? Wala pa na, nalipap ko. City jail sa may handumanan. Draya sa district jail. Sa may BCPO. Oo, galing kay tigin nila Action Rex subong mo gin-designate bala ang BJMP bilang isolation facility nila. Sa handumanan. Gin-designate nila nga isolation facility antes ipang dalon pang commit sa jail of origin ang mga PDLs Action Rex nga ginahalin sa police stations pakadto dira sa handumanan. Then kung may mga simptomas dito ginadala sa Talisay Ligtas COVID Center. Pero ting 4 ni ka-active cases all over Negros Occidental, all over Region 6 halin lang yun sa Negros Occidental Action Rex. Kaya tinagliligad to for the year 2021 halin sang sa January gito Action Rex 64 na ang na-record nila. Pero tisubong 4 na lang ang active cases. Kag wala to siya kaina data. Ang BGMP gani sa may tabunan niya, BGMP ginino sa bago? Negros Occidental. Kung halin ka sa Andumanan, BGMP ka pa? Hindi halin na, no? Halin ka sa Andumanan, hindi na Action Rex. Depende na kung di ini mo jail of origin. Hindi ka na dalon. Pero kay isolation lang na dira sa may handumanan Action Rex. Pilang positive dira sa PDL sa handumanan? From there, Action Rex, didala sila sa Talisay Ligtas COVID Center, 4. Amo ni silang 4. Okay. Amo na lang na Action Rex. Pasalamatan Manila nga antes wala ginasulod yun. Pila ni ganis sila kabilog ni PDLs to? 64 Action Rex na una, mga na-record na. Pero hindi nag-alayo na itong iban. 4 na lang ang active cases. Tapos, ang 12, ka mga BGM personnel all over na ni Region 6 Action Rex. Wala siya kayo na data kung pilayang sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Pero 12 na lang ang active cases. Pamatay natin si Attorney Jairus Duhilio. So far, subong ka-action din, dako gid ang ginubo na sang ginbuhin sa aton nga mga active cases sa aton nga PDL, no? So, before naka 69 kita.
subong we have at least 4 na gid lang, no? 4 na gid lang ang nabilin sa aton nga active case sa aton PDL. Butang balon wala pa na siya kasulod sa aton nga mga regular jails naton. Ginbutang na sila sa handumanan sa aton nga extension facility, isolation Negros Occidental Isolation Facility. Yes, so ang aton gid na, no, gina-encourage ang aton mga jail facilities na mag-observe gihapon sa minimum health protocols as much as possible. Frequent nga disinfection sang area. Subong man ang aton nga mga PDL na katagan gid na sila sang constant nga mga dialogue pagpaintindi na kinahanglan naton sundon ang aton nga ginapangayo sa ila nga minimum health protocols. Action Rex, kabayan lang to sa pagpahayag ni Attorney Duhelio. Until now, do masubra isa na katuig man ang nakaligad nga wala sa gihapon tubtob karon, I mean sang visitation man sa mga bisad diin nga mga presuhan all over region. Hindi pa na-allowed sila? Hindi gyapon allowed, Action Rex, ang pamilya. May iban nga mga jail Grabe, facility. sobra na isa katuig. Action Rex. Sa pag-umpisa gid sa pandemic, wala na kabisita-bisita ang pamilya sa mga PDLs, Action Rex. Kaya syempre, ang mga pamilya na ahalin sa gwa, di man pwedeng maistorya sila sa sulod sa prisuhan basi infected sila sa virus. Madala pa pasulod, Action Rex. Sige, nalikawan lang Manila para hindi malatnan kay kabudlay daan kundi dito pasulod, Action Rex, maglaton-laton kaya aminado mandaan si Duhelio nga gagutok sa prisuhan sa Perselda, kabudlay na nakaroon i-maintain man nila nga hindi sila maapektuhan o kung hindi sila ma-infect sang virus. Tanigin butangan lang na nila adlaw kung saan pwede makadalaw bla. Tapos i-disinfect lang kada isa ka oras lang at da. Galing from National Action Rex nga hindi sila pasugtan kay tao man ang slaksyon din mo nga nagakinanglan especially amuning sitwasyon bla subong. Nakahidlaw man na sila Action Rex sa ila sini nga mga pamilya, pero may ara Action Rex some mga mga prisuhan bala ginapasugtan sila Action Rex ang online visitation bala amo patuganigin pa ngayon ko data kay Attorney Duhelio kun diin nga mga prisuhan diri naga-allow sina kay depende man kay Action Rex sa budget sa prisuhan. Galing lain gid dia personal mo. Lain gid man ang personal galing kay pasalamat na ng iban nga may advent of technology tungod sa maka-chat na, maka-video chat, pwede na sila bisan sa computer na lang nila makita ang ila sini nga mga himata. Sige. Balita alin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Ang balita nga nabatian gikan sa News Center kag balita sa patrol builog nga ginadulong sa inyo sa Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 na nga oras, 12:03 na mga kaaksyon. Kantuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Espino
nabato na ang sabata gikan sa talatapan ni Congressman Greg Asataya angot sa estado sang redistricting bill. Yari ang kaundan sang report ni Axon Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Axon Dale. Action Rex, may nabato na nga formal nga komunikasyon si Bacolod City Councilor Al Victor Espino gikan sa office ni Congressman Greg Gattataya angot sa status sang ginaduso nga redistricting bill o kuno nga hadna nga pending karon sa Congress nga nagatunga sa duha ka distrito sa siyudad sang Bacolod. Action Rex, kung madumduman si Councilor Espino, siya niya nag-author sang resolution sa sangguniang panglungsod no nga nagapangabay sa status sang redistricting bill. Action Rex nga iya sini ginasuportahan bangod kung duha ang tiglawas sa Bacolod City sa national government or sa Kongreso, mas maramo nga pondo para sa development sang syudad sa Bacolod. Action Rex, so ang palayag diri ni Espino, Action Rex, ang nag-author sing resolution na saad sa sulat ni Gattataya nga nagapabilin nga buhi ang redistricting bill kag iya ini ipa-adapt sa Consejo. Action Rex, ang reply sang kongresista sa virtual session buwas gadlaw Merkules. So sunod rin kay Espino, plano man sila nga mag-author liwat ng resolution nga formally naga-endorse. Action Rex sang redistricting bill sa Kongreso nga sunod siya isa ini sa pinaka-importante nga requirements para padayon nga magalakat or mayroon sang development ining redistricting bill sa Congress. Action Rex, sunod kay Councilor Espino, para si Action Rex may tion pa no or sa May 17 pinapabot nga matalakay kag liwat nga mabuhi sa Congress ang House Bill 147 nga una nga gin-file sang kongresista sang syudad sang Bacolod. Kumadun naman Action Rex si Congreg, wala pa siya nagahatag sang official nga statement sa katapos sang media angot sining liwat nga pagbuhi sang redistricting bill sang sangguniang panglungsod. Haring tingog ni Councilor Al Victor Espino. Actually, nag-discuss si Kong Greg. Ipasulod ko na guro by this week. Oo, bali naghatag na siya sa inyo sang latest. Sang update kung ano nang natabo sa Congress. Anyway, ang timeline pa is the 17th of May. Kaya 17 sila mabalik. Nga itakol sa Congress liwat. Yes, oo. So anong kaundan, Councilor, ang gist sang reply ni Congress? Well, nga, buhi gyapon ang ara na niya gyapon ang bill nga na-file niya. Ang basically kinahanglan may ang sangguniang resolution. Actually, ang first step na ubrayan na file yan na ang bill. This is a requirement para nga magiyo ang bill sa Congress. So kinahanglan sang endorsement from the sanggunian. So ma-sponsor ka uli resolution? Yes. Once ilang taon ko kung ano ang situation, but ako, I am for it simply because it will be, for the benefit of Bacolod. Action Rex, na batian ang tingog ni Councilor Espino. Kung madumduman si dalon sang House Bill 147, duha dira Action Rex ang kongresista sa provision, no? Sining ginadusong nga House Bill 147. Isa ang alkalde, isa ang vice-alkalde, kag tag 8 ka mga konsehal sa kada distrito o kon 16 tanan Action Rex ka mga councilors diri sa may syudad sa Bacolod. So buwas nga adlaw, i-update na rin ni kung bala madayon. Bali, isa ka mayor to? Isa ka mayor, isa ka vice mayor, kag tag 8 ka konsehal. Bali, 8-8. Bali, 8-8 first district or second district man sa Bacolod, 8-8 sila. Correct, Action Rex. So depende ni kung ano ang tawag Action Rex sa first district Hindi or second district. Hindi pwede duha ka mayor, duha ka vice mayor, duha ka congressman. Depende ni Action Rex sa debate or once nga matakol ini sa mga kongresista. Kaya ang provision diri under proposed bill 147 ni Gattataya, isa-isa lang gid. Isa ka mayor, isa ka vice mayor, tag 8 kag duha ka kongresista. Actually may araman sang pending man no nga House Bill. Si abang lingkod Representative Stephen Paduano aangot man sa redistricting action Rex, pero depende na kung paano galing nila si Kong Paduano way nagasabat garing lang garing ang iyang cellphone no. Base sa Action Rex sa mga meeting man. Wala ko nga mga meeting. Kaya actually, Basi kampanya siya? Break pa subong sa Congress. Kasi May 17 pa sila, Marisyong Action Rex. Miningari lang di siya sa Bacolod. Galing kay Sako, gid guro pa?
kay siya man to sadto nagpalayag nga kung makatag na sang sangguniang panglungsod ang endorsement nga nagpabor abing nga favorably endorsing sining redistricting bill. Sunod sa Action Rex, pwede pa niya siya matingagaw antes ang eleksyon. So, amo na siya ang pananawan or timeline nga ginabuganabi ni Pwede pa Congressman may Paduano. agaw mapasar nga maduwa ka district ang Bacolod. Pwede pa mapasar. Pwede pa mapasar antes ang eleksyon. No? Kaya actually, dugay na niya siya nga gin-file sa Congress. Pero hindi Action Rex mag-move ba na? Kumbaga, ang requirement nga endorsement from the City Council. Amo ni siya ang isa sa mga requirements na ginapangayo para mag-usad or mag-move ining House Bill 147 na tubtob nga mapurahan sa Congress Action Rex kaya ni Councilor Espino si Senador Tolentino willing man Action Rex nga mag-sponsor sang counterpart Senador? bill. Senador Tolentino. Tolentino? Sa Senate will Action Rex ang sa Senate nga version may raman na sang senadora nga willing nga mag-sponsor sang redistricting bill sa Senado Action Rex. No? Kaya after Congress, in kaso din man nga maprubahan, kinahanglan sa Senado and then ipasaka ang Action Rex sa Office of the President para sa perma sa Presidente. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Dave Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale kadtuanta sa iluwanta si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial Infectious Department Building sa Silay City Hospital natala na nga mag-operar mano COVID-19 positive nga pasyente, isa sa mga pwede akomodahon. Kagiban pang mabalita sa Bacolod o sa Kapitolyo Provincial, we have Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex anuman nga adlaw subong bulan mahimo na nga mag-operar nga ginapatukod nga building, extension na building sa bahin sa nga Teresita halando ni Provincial Hospital sa Maya sudad sang Silay. Ang building agin separate kintalan agit para sa infectious diseases. So infectious diseases building ni Action Rex kalagay sa mga pasyente nga posible ang mahimo makomodar dira amo ang positive sa COVID-19 kabanti mabulubod dahil subong itupad mo ang infected people sa regular nga pasyente Action Rex sa mga 100 million pesos na sa gagin pain nga pundo sa ato sa gobyerno provincial. Pati na lang karon ang ato sa interview sa ka-authority sa may Kantaran City. Sigit ko lang kay subong aga may nag-abot Action Rex nga dugang naman nga kwan nga batch sang bakuna AstraZeneca ni siya no nag-abot subong sa Bacolod na Silay Airport na mga alas 8:32 ang takda sang aga kay naini sa Action Rex. Ang kabugusan 4,760 vials 3,080 vials para sa Negros Occidental. Ang 1,680 vials naman para sa syudad sa Bacolod. Pila kung sa Negros ka na Action Mar? 3,080 ka vials. 3,080? 3,080 vials. Ang AstraZeneca Rex isa ka vial 10 doses mo. 1:10 kay din siya. AstraZeneca ni siya. AstraZeneca ni unlike sa Sinovac Action Rex isa ka vial, isa man ka dose. Gani. Niya 10 doses ni isa ka vial sa AstraZeneca. So kung mag 3,080 vials sa Negros Occidental, equivalent na siya sa 30,800 doses Action Rex. Din ini iturok nga din ini nga iturok mbal ni Provincial Administrator Attorney Diaz
para lamang ini action direct sa mga nagaedad 55 anyos pasaka. Iman why pa maklear ang issue o kon question kung bala mayara sang side effects ang AstraZeneca kung i-bakuna sa nagaedad 18 anyos tubtob 55 anyos, hindi pa na-clear action rex. So dili lang anay ni iturog sa 55 anyos pasaka. Kabahin ni ining AstraZeneca nga nagabot diri sa aton, kabahin ni sa mga 2 million vials nga nagabot diri sa Pilipinas nagligad nga adlaw. Yari si Atty. Diaz. Just this morning, 8:32 in the morning, nag-abot sa Cebu Pacific and ginusugat sa aton nga team 3,080 vials of AstraZeneca. This is good for 30,800 doses. Sa 55 up lang ta, no? So for seniors lang siya. Medyo may problema kita for 18 to 55 wala pa na clear, no, kung may adverse effects, side effects ining AstraZeneca. So until we get the clearance, ang ining AstraZeneca will be administered sa aton nga mga kauturan nga nagaedad labaw sa 55 years old na. Isa ka vial, 10 doses. So mag 3,080 doses, vials, that's about 30,800. Samtang sa mga agagin palagman ni Atty. Diaz nga may ara action rin sa isa ka hotel dito sa may downtown area ang gintalana para sa mga luyag magpa-quarantine, no? Ang Limans Kinbla, no? Ginbuksan na nga hotel para sa mga luyag nga magngita sa quarantine area nga medyo maka paway-way sila tanto. Gusto nila may ara sa aircon puti. Si Parado sa Rex may bayad din siya, no? Hambal ni Diaz, no? Kung persons under monitoring ka pa lang, luyag mo pa-quarantine, pwede ka di. Sa mga positive patient, pwede man reaction Rex. No? Sa mga hindi luyag pala dito sa quarantine facilities ang provincial government, ang Yolanda Housing Blood dito sa mga Ibinagaluna, dito sa areas ang Cadiz, luyag na nga magpa-hotel, tiare ang Limans Inn, amo nang ginpreparar ang provincial government. Ang kaksunyukikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hervaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time. Last 12:16 ang aton oras. 12:16 na mga ka-aksyon, no? Ariyo sa madugay ng tinion ng Aksyon na Radyo Bacolod ang nagpanguna nga istasyon nga ginasaligan sang Bacolod non kag Negrosano, no? Sa patag sang pagbalita, komentaryo, informasyon kag mayangot sa ekonomiya, panggobyerno kag ilabi na sa politika. Di may angot sini ang Aksyon na Radyo Bacolod nagporma sang isa ka independent research and survey nga grupo. Independent research and survey nga grupo, mga kaksyon, agad magpatigayon ang sang citywide nga pre-election survey nga magatutok sa nagailapit nga 2022 national and local election. Kaya hindi naman lipod sa aton nga by October masalyada na. Pila na kabulan, no? May, June, July, August, September, 5 months, almost 5 na lang kabulan ang nabilin kag magasalyada na ang 2022 election, national and local election. Tinutuyo sang survey nga imulsuhan ang pananawan kag panindugan sa mga botante, kalakip na sa survey ang pagpamangkot sa mga masunod
Siyempre may mga questions ginada. Una, sino ang imo ginalantaw nga magpapili sa maabot nga piniliay, no? Amo ginang una gid. Kag ang ini nga pamangkot may tinutuyo nga makuha ang sang mga pangalan nga mahimo magapapili sa eleksyon. Amo lang na importante. For example, kung Greg Gabi for congressman, amo na da, no? Kag iban pa dira nga ngalan. Ikaduha, ginpamangkot man sa profile candidate survey ang mga isyu nga luyag sa mga botante pag masulbar sang magapapili sa maabot nga piniliay. Proseso, siyempre lang yung proseso sa Aksyon na Radyo. Ang Aksyon Radyo Bacolod may mga survey personnel nga nagpatigayon sang face-to-face survey sa mga strategic area sang syudad sang Bacolod. No? Langin maidid man ang pag-tabulate sa mga datos. Amo na mga kaaksyon. No? Kag pagklaro, ng Aksyon Radyo Bacolod ang personal nga nagagasto sa pagpatigayon sang survey kag wala sang may naghatag nga sang pundo nga politiko, organisasyon o kon institusyon man, no? Amo na dang importante gid sa tanan, no? Nga personal ini nga gasto sa Aksyon na Radyo sa pagpatigayon sang survey lamang maihibalo ang pumuluyong gamanan. Although tinakaibalo naman na sila kung sinong dapat nila nga pilion sa maabot nga eleksyon, no? Ti ini pang panigana sa Aksyon na Radyo Bacolod nga ginhimo ang research sang survey sang Aksyon no Radyo Bacolod. Wala man sang may ginaapinan o kung ginasuportahan ang Aksyon no Radyo Bacolod. Ang tinutuyo lamang sang ini nga survey nga matagan sang pagtamod, no? Kay gayunan ang mga botante nga mapamatian man ang ilang panindugan sa paghatag sang panggobyerno. Ang candidates nga congressional candidates naglabot sa 14 ka mga pangalan ang ginalantaw nga magapapili bilang tiglawas sang syudad sang Bacolod para sa maabot nga 2022 local and national election. Meaning diri lang ni sa Bacolod nga congressional, na amo na mga kaaksyon. Ang base sa resulta sang survey nga ginpatigayon sa Aksyon na Radyo Bacolod sadtong May 1 to 10, 2021, May 1 to 10, 2021, nagpanguna sa listahan si incumbent Congressman Greg Sataya nga may 83.1%. Kaginsundan, ini si incumbent Abang Lingkod Party List Representative kag House Minority Floor Leader Stephen Paduano nga may yara sang 4.1%. Si Anay Bacolod Congressman Monico Puentevilla nga may 2.7%. Anay Bacolod Councilor Tan nga may 1.8%. Kag Anay Negros Occidental 3rd District Albi Benitez kag Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga pariho nakakuha sang 1.4%, no? 1.4%. Samtang nagagwa man sa survey nga ginalantaw sa mga botante nga magpapili bilang kongresista Santay City Administrator Emang naganay Congressman Attorney John Urolang Alunsay nakakuha sang 0.9% mga kaaksyon. Nalakip man sa listahan sang mga ngalan nanday incumbent Bacolod City Mayor Evilio Luradia, anay Bacolod City Councilor Cesar Distrito, kaganay Mayority Candidate Attorney
Jose Disil Batapa Sige, incumbent Vice Mayor El Cid Familiaran, kag Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag Bacolod City Councilor Israel Salangga. Ang survey ginpatigayon face-to-face sa mga barangay diri sa syudad gamit ang non-random sampling. Ang Decision 2022 pre-election agod gindihon nga hibaloon ang pulso sang publiko para sa nagahilapit nga pinilian. No? Kuntani sining nga udto ang mangin kaupod diri si Congressman Stephen Paduano, no? Party list representative Stephen Paduano, House Floor Leader Stephen Paduano, galing kay Sako, siguro may meeting sa Subong, no? Ara siya, pwede, tawagi sabi to, basi kung pwede na sa mag-commercial tanay. Sige, ibubo lang ni, daw indikasyon si Kong Tarapale nga magsabat sa sining pre-election survey. Daligid lang mga ka-aksyon, standby. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 nga tunora sa linya naton si Congressman Stephen Paduano. Congressman, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Mayon ugto Action Rex no kag sa tanan-tanan nga tagpalamati. Daw ka busy gid sa imo libot subong sa Bacolod daw. Why mo ko galibot kung wala kinanlan ng tao. Kali sa muna mo. Gadi man. Nahidlaw man na sila sa imo nga makita kanila da. Oo, kay timing gid break man namon subong. Oo. Matiyog-tiyog tayo. Saan pa ganito ma-resume to ang sesyon ninyo sa Congress? Actually, ma-resume kami next week, no? Next week, so mga 1 week kami nagpaway. Next week kami mabalik session. Okay. Kung para sa ibalo mo, ang Action Radio Bacolod may independent Decision 2022 pre-election survey. Kag ikaw dire nabutang sa congressman and ikaduwa ikaw sa posisyon sa kay kongrega sa taya. Kaina na interview na Action Brian kaina sa ngaga sa ikaw ang isa sa mga ginalantaw sa mga butante sa Bacolod nga magpapili bilang congressman sa pinaka-porsyento. Anong reaksyon mo dire, Kong? Actually, siyempre, kung gibutang kita ng taga Bacolod, ang alan ta bilang isa man sa ginapili na para Lone District Congressman, of course, pasalamat kita, no? But siling ko na, I have 3 options, no? Salin pa nagliga ginampal ko gina. It's either number 1, hindi na lang ko magdagan, kag mabulig na lang ko kampanya sa maabot ng eleksyon. Ikaduwa, pwede pa man ko makabalik mo technically, legally, pwede pa ko kabalik sa bang likod representative. Sa ikatatlo, because I am registered in Bacolod City, pwede man ko sa Bacolod. But, depende pa na, no? As of now, kabalo naman ang tanan si Congressman Albi Benitez, nag-silo na siya registration. Sa ginambal ko, haling panagligad, nga mong posisyon dahil sa let Albi Benitez announce publicly if ever he will run in Bacolod City. But siling ko na sa Bacolod City nagsailo sa registration alangan naman nga maglagan sa congressman kay congressman na lang kundi dito na sa 3rd district wala sa contract ba. Number 2, kung senador man lang, masaylo ka pa sa Bacolod City, kaya pwede ka makadlagan senador to. Gani man. Dito sa ngayong registration mo sa 3rd district. So, logically, wala naman sa iban na daganan niya kung maglagan na sa Bacolod. It's only the position of the mayorship, di ba? So, ako naman
Ako naman yati, siling ko man ng tatlo ko option, kag depende na sa partido kung anong maging desisyon ng partisakon. But siguro, kung gibutan nyo sa papilian, ang alan ko kag of course, ang incumbent na si Congreg, siling ko, pasalamat ko, but kabalo makamod daw si Congreg ara sa grupo Kongreso, but in one way or the other, may mga relasyones, mga mini-Congreg, of course, si Kong Aldi. So, kung mag-desisyon si Congreg, guro nga maglagan, congressman yapon. So, kalain man guro nga mabunggo kita kay Congreg, unless otherwise, that will be the call of the party, kag si Congreg will decide that he will not join us in this forthcoming election. So, amo lang gina ang factor, no? The decision of the party and of course the decision of Congreg sa taya. Kaya siling ko na, in one way or the other, may mga relasyones manalin sa una, vice mayor pa sa asta nga naging congressman sa subong ini second term. Pero tigasunod ka sa iya di sa listahan sa nga Monterey Decision 2022. Ano iyan lang mga rason nga imo nakita di kong nga ginalantaw nga magpapili congressman gidman iyan sa Bacolod? Ano iyan ang mga rasones ni? To be honest, no, and modestly aside, wala man ko wala man ko respeto kita sa mga posisyones sa Bacolod City. But talking about Bacolod City, siguro, ang may project man lang siguro, ako man lang si Congreg. Correct. Araw man siguro, si Congreg as the Lone District Congressman, kaganyang yung abang lingkod, nga which is around mga since I was elected sa 2014, 2015 ang sugod ng mga project ko until 2020. Gani. Ang record ko sobra 200 ka project sa Bacolod City mo. Magluwas pa sina sa aton mga medical, boreal assistance. Outside pagid Bacolod, pagid kong luwas pa sina siguro? Oo, tinang ginambal ko nga 200 plus. It's only in Bacolod City alone. Amo na siguro, plus ang aton nga mga bulig sa tao, kabalo makamote, ako I see to it na ang tao hindi mabudlayan. That's why kung may mga financial assistance, boreal kag medical, educational assistance, we see to it na hindi magsadayulat ang tao. Kung may punto, tagaan dahil kag i-release na yun. So, siguro amo ng mga factor na putting my name as a possible candidate or alternative for Congress in the Lone District of Bacolod City, amo na guro mga faktor kung nagwa nga itong nangalan. But sa feeling ko na liwat, of course, in one way or the other, may relasyonis man kay Congreg. At the same time, it's still the party that will decide, no? Whatever will be the decision of the party, the Congressman niya Karaps will abide with the decision of the party. May plano kagidman kung o kung imo gina-consider nga magpapili sa anuman nga posisyon kung sa maabot nga 2022? Sabihin. Sa bisan ano nga posisyon? Okay, among to siling ko, it's either I will not run anymore, I will run again as a party list representative kay pwede pa ko isa. Because interrupted ang ako nga first term, almost 1 year ko nga nagulat. Ay open man yung option ko na magpapili kung desisyonan sa partido sa Bacolod City. No, depende sa partido na siya Action Rex, no? Okay. Naglibot-libot ka sa Bacolod, kag Negros Occidental, na kamustang paglibot mo? Actually, nang galibot ko siya Action Rex sa Bacolod City kag sa province. Yung mga request ka mga existing projects na to, no? Kaya usually, I am invited in schools, in the communities. Kaya mo na siling ko permi. Nga, imbitahon niyo ko sa inyong mga activities. I am just a party list representative, congressman ko sa party list, nationwide na konsako. But of course, talking about representation, I am representing nationwide, but ginasiling ko permi na I am a true-blooded Bacolod noon. I was born and raised in Bacolod City. I am a true-blooded Negrosanon. And 80% of all the resources that one can get and love in the national government, ginabalik ko na sa Bacolod sa Negros. Every time na magtiyog ko, initawan ko,
amo na permi nga imbitahon ko nila kay kabalugig ko nga may mga ginaayo sila nga mga bulig ka proyekto para sa ilang nga komunidad at para sa ilang nga mga eskwelahan. So wala ko choice because that is my oath of office ng serbisyo ng tao. Wala ko choice kundi kantuan sila kag pamatian ang ilang mga ibubunot kag pamatian ang ilang nga mga himo kag reklamo kag ang ilang nga mga request kag himuon tang tanan sandig sa ato masarangan. Amo na yang atong ginahimo. Until now Action Rex, and since my first day of office as a congressman sa party list sa Banglingkod. Okay. Finally, ang imo sining mensahe na lang sa mga botante, mga bakulod nun, Kong, right now, nga nagapamati diri sa aton sining programa. Thank you gid sa opportunity, Action Rex, no? To the people of Bacolod City, of course the province of Negros Occidental, sa Bacolod City, katulog naman sang nagagwa nga claimors ang tao that they want change, no? And the change that the people is shouting for is the change of leadership in the city government. And the option for the people now is for former congressman of the 3rd District, Albi Benitez, to run as mayor in Bacolod City. Amo na ko nga amin nagagawa nga mga Albi run. So let's respect that claimor, and hopefully that claimor will be transformed into vote in the upcoming elections of 2022. But still, again, I would like to emphasize that the official announcement of the position that Kong Albi Benitez, former congressman of the 3rd District of Negros Occidental, Albi Benitez, will run sa iya na lang yung official announcement. But as of now, as I've said, wala naman sa ibang ng option because he already transferred his registration in Bacolod, and the only position and option that Kong Albi has is to run as mayor of Bacolod City. Again, Action Rex, thank you for this opportunity, and God bless, stay safe ang tanan-tanan nga tao ka Bacolod ka taga Negros. Madamo nga salamat kad mayong ugto sa tanan. Sige Kong, salamat gid Congressman Stephen Paduano nabatian diri sa aton sining pangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa aton sining Decision 2022 pre-election survey mga ka-aksyon. No? So nabatian kung congressman in position ipangduha siya sa kay Kong Greg Sataya mga ka-aksyon, no? Sa aton sining pre-election survey mga ka-aksyon. No? Sige, daligid lang no? Kay pikiti kita sa oras. Mike Tisianay, kulang balang imo sining alawa. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampingan
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo. Salamat kit sa Ayos. Sige, daligid lang. Kay matira ta diyan ayos sa mga ka-aksyon ta. Paring Binji Felisario. May lang nga pamati paring Binji. Monitor lang siya sa Marikina, no? Thank you gid paring Binji Felisario. Kay Susit Talunan, salamat ka Panyaga, no? Halong lang permi. Salamat gid Madam Suset Alunan. Ayos. And Manik Manok, Aksyon Rex, ginabayo lang ang ulan drive sa La Carlota. Tamyaw lang da nun at family sang Bukros. Dining Bukros naman. Bukros dako sa La Carlota. O sige. And daligid lang. God bless you, Kong Karapali Luwalhati. Alin sa kay Nexon Relota Bernardo. Ayos, salamat gid Nixon, no? Next is Welma Inocencio Cabarles. Nyagata subong Idol Rex watching kami dia sa Q-Print Marketing sa Manville Subdivision. Oscar Vito. Salamat gid Oscar. Q-Print Marketing. Jolly Militado Patrimonio, good afternoon sir. Lapit na ang eleksyon, gasala na da pa kita anywhere, hihi. Tiway sa pagbasa. Jolly Militado, no? Alex Montesa, gatamyaw lang kay Vanessa Imayo. Okay. Sakay Chris Salin or Chris Salni Selva mayong udto Aksyon Rex. Salamat gid. Neil Brian Baloes may lang pagpamati sa pamilya Baloes kag pamilya Diasis dira sa Barangay Agisan, Himamaylan, no? Halin sa kay Neil Brian Baloes. Michael John P. Season may lang pagpamati sa Chateau Ilise kag Toliamo Boys, Kent Cesar, si Happy and Tuping, Franz, Ryan, Bombet, John, Mokong, Leven, Lino, and Chog. Gapaurok-urok sila pamati. Salamat kay dalin sa kay Michael John P. Season. Leah Younger Esquivel, may lang pagpamati from Talisay. Joval Trinidad from Kabangkalan City, may lang pagpamati Joval Trinidad. Francisco Guangco, salamat kid sir, no? Francisco Guangco kay Olmiha Mered. Hawig mo gali si Hipolito, Aksyon Rex, ang sa probinsyano. Hihihi. Olmiha Mered, no? Salamat kid. Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati sa Malaka family, no? Sige. Salamat kid. And Vanessa Mayo, may lang pagpamati, attendance from Rochester, Minnesota, no? Sige. Salamat gid Ma'am Mayo, no? Francisco Guangco, si Neil Bryan, mayong udtog red ko lang da pamilya Balues kag pamilya. Okay. Na check ko na to kay na. Pelton de Pora sa Pasay City, salamat gid sir, no? Dino Alik, present man.
Si Dini Olek from Hinigaran, no? Cory Bidaha from Kuwait, salamat gid. Friends, Angela December, no? Hilo si Rafi Tulpo. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati, greet ko lang yung guest daughter kong sa iya birthday subong si Michelle Olpenda. Pamati gid siya now sa iya ulubrahan. Happy birthday sa iya kag salamat Torex. Ayos. Happy birthday sa kay Michelle Olpenda. Halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Elmer Regalado sa Letex, Fairview, Quezon City. Elmer Regalado. And sa kay Rami Quezon, kamusta naman pinsan sa Linawon, Negros Occidental? Family Quezon from Quezon Rami ay from security na floor garden sa sitio Tansa, Barangay San Jose, Antipolo. Sige, Rami Quezon, salamat gid, no? Nyagata Idol, salamat gid. Valencia Kenneth, kay Warliton Nisya, dara sa Barangay Magbalyo and Barangay Talok, Gudnon lang. Halin sa kay Warliton Nisya, no? Next is Libon Dispoho, Jocelyn Libon Dispoho, no? Arbs Abaday, may lang pamati niya Action Rex, gasak ang putsero nga ginpusan sang kotitot nga katumbal. Ayos, salamat gid Arbs Abaday, no? And Gerans Barela, may lang pamati, dali lang, no? Great ko lang asawa ko si Jessica Barela, kag kay Nanay Telma, kag Tatay Polion sang baga Sinigaran. Pamati gid sila. Sige. Salamat gid Gerans Barela. Sa kay Merna Estrao Playda, good noon sa Rex Baula, wag o gid ko. Sige, Merna Estrao Playda. Salamat gid Mern. Noel Amar, salamat gid sir, no? Salamat gid. Brian Donaldo, may lang pamati sa pamilya Donaldo sang Barangay Bio, Bio. Buena Vista, guro na, Himamaylan, Negros Occidental, no? Sitio Olitao. Ayos, salamat gid, Brian Junaldo. Noel Amar, may lang pamati, Perla Derla, kag Mickey Amar, no? Dira sa Mansilingan kag Stefania. Halin sa kay Noel Amar, no? Ayos. And Gian Resisio, may lang pamati, Amor Malayang, ga-monitor sa Gimit La Carlota. Amor Malayang, no? Alex Montesa, Lino Servando, si Rex pahiram ng suot mo, papik lang ako gusto ko. Lino Servando, no? Thank you, Gid. Di tanay sa dalom mo, kay may nabilin pa diyo sa dalom, no? Okay. Gian Resisio Loto EFC. Ano ni sa? Alex, may ara lang ko da indoors sa imo. Sona. Sa dini. Evangeline Goradas, Baterna. Mayong to Action Rex. Salamat, Gid, no? Sa Rexan o kaya magpadalagan sa barangay lang kaanay. Silang da kakapoy na magdalagan. Malakat na lang ta. Pitsi Tahan Tordillos, may lang pamati. O tay Benedicto, ari lang ko monitora sa Victorina Heights, Mansilingan. Salamat gido tay Benedicto, no? Mary Grace Mungkal Cabalfin, may lang pamati nanay ko Lokring Mungkal, Rojo family kag Mungkal family. Salamat gid. Ayos. Rex Soperiano, may lang pamati, Tokayo Rex, no? Salamat gid from Silay, no? Ayos, salamat gid kayo Rex Soperiano, no? Next is Sugar Spices Alba. Kag sa tanan nga rin pamati si mo, always ga-maintain gid imo matso. Sugar Spices Alba, ikaw wala mo kabuyong kagid mo. Sugar Spices Alba Honeybee, no? Virgo September, may lang pamati, Salamat gid, Ayos.
Dagang salamat gid. Napayuhom ko bala ni Sugar Spices Albahan ni Bimo. Sige, daligid lang ha. Standby mga kaaksyon. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang Sa unang... tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagat may lang pagpamati sa kay Merly Gonzaga, no? Ga monitor si Merly Gonzaga kag Boy Valiente Navalesca, no? May lang pagpamati sa inyo dira. Ayos, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa internal cleansing, isa lang sa mga prioridad ni PNP Chief Guillermo Elezar, sunod kay Lieutenant Colonel Malo.
Yaring kaundan sang balita ni aksyon na Brian Morden. Sa detalye sining balita, aksyon Brian. Action na Rex padayon gapon nga ginapandaman ang kapulisan sa ila sining trabaho na dapat likawan gihapon ang paghimo sa pinaka mga bagay-bagay nga makapanuda sa ilang sining profesyon. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong, spokesperson sa Pro 6, na ang isa sa madamo lang prioridad ni PNP Chief General Guillermo Eliazar amo ang internal cleansing gihapon sa kapulisan. Of course, ginatumod diri nga ang impyuhan gid ang ilang sining ogsaran antes pa naman himo sa ibang tagid nga mga tutukan sa idalom sa iya sining liderato Action Rexa. So diri sa kay Malong ining mga direktiba karon gin palakpot ni liwat sa tanan nga mga officers regional, probinsya kag kasadaran para hindi malipat ang kapulisan. Pero ti ara man sa gihapon ang tanan nga mga exister nga mga proyekto saan nagiligad ng mga PNP chief kagay sa pagtutok sa kriminalidad, pagtutok sa mga illegal nga droga, panahor, kagiban pa nga nagakatabo sa balibot, hindi pinapag-undatan mas pabagko pagigyan ang kampanya sini para sa ikaayo sa tanan. So far naman ang pinakapagawa sa buha. Sunod sa mga balita gikan sa NOCPO. Action, Brian Morden nag-report una sa balita sa action sa Bacolod Action. Brian. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid aksyon na Brian Morden. Life Extension Vitamin D3 ang Kantuantang balita ni aksyon na din abuso sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa mga violators sa minimum health protocols. Naglubo, nagligad nga si Mana, no? Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa BCPO, Aksyon Eden. Aksyon Eden. Daligid lang. Way sa gasulod aksyon Elmar. Daligid lang kay sapyak sa siguro magi. Kay Almera Lim Malasarte. May lang pag-monitor, no? Gaulan-ulan na sa subong sini. Dira sa gwa, no? Pagro pasilong lang sa wala mga protection sa aton sining lawas, no? Wala sang payong pag ro pasilong lang, no? Kadtuantang balita ni aksyon na din abuso sa BCPO.
Sa detalye, aksyon na din. Action Rex na ko ang pagnubo sa datos sa mga violators sa ginapatuman nga minimum health standard. Di sunod kaya Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief of Operations sa Bacolod City Police Office, natala na sila magsapol, kaupod man ang Chief of Police, ang napulo ka mga police station. Agad hibaloon ang rason ng pagnubo sang datos sa mga violators sa itong Mayo 3, tubtub 9, ikumparar sa itong Abril 26, tubtub Mayo 2. Sa Liada, posibilidad nga naguyang kag may kabudlayan ang pagpatigayan sa operasyon sa kapulisan o kung mas nahangpan na sa mga pumuluyo ang importansya man sa pagpatuman sa minimum health protocol. Asa no oras ganing curfew taga ni aksyon na din? 11 p.m. 11 p.m. No? Matapos daga curfew na sila dayon, aga patrolya. Oh, yes, Action Rex. Actually, sige-sige nila patrolya. Kay galing, tinapamangkot ni ang question kay damo, nagambot mula sa ato, nagapamangkot kung balagi na patuman paning mga mga pagpatigayon sa curfew. Kay damo man sila nakita nga after las 11, nagalakat-lakat ng Japon. Kaya na gusto mo balaan ni Sir Liada, kung bala nag-duty mga operations ng kapulisan, anong problema sa ground? O kung mas naintindihan na gitsang tawo ang minimum health standard action rex nga ginatawag kag ilaman nga ginapati. Pero sa record sa BCPO sa April 26 to Mayo 2, 430 ang nadagpan nga wala sang face shield, 465 nga wala sang face mask. Kadamo pagali, no? Damo Action Rex, shade for 24 sa social distancing, kag 272 ang nadakpan sa curfew. Apang, sang Mayo 3, tubtub 9, nagdukato nga gid Action Rex, kay 283 lang ang nadakpan nga wala nagasuksok sang face shield, 350 ang wala sang face mask, 91 ang wala nagatuman sang social distancing, kag 235 naman Action Rex ang sa curfew. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Nang atit ka sa base sa aton da nga ang data naton, gamay ang aton nga na accomplishment for the week kay sa ano pa lang curfew pa lang naton last week may ara kita 272 pero from May 3 to 9 235 lang aton nga nadakpan. Same with sa violation sa face mask, wearing sa face mask kag sa social distancing, so may mga significant nga pagnupugit. Actually, ano pa ninamon karon ni istoryahan kay gusto man nato mapasikto sa atong mga unit commanders kung anong feedback la sa ilang mga personnel nga ara naga-implement sa dalom. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pagpamati kay Samia Vargas. Gatamyaw lang sa ilan ni Eduardo Osente. Eduardo Guro ni. Eduardo Osente kag Diday Osente. Always gid ka pamati. Salamat gid Samia Vargas. May lang nga pagpamati kay Isa Diazes Baloes. No? Isa Diazes Baloes. No? May lang nga pagpamati man, no? Jan Pacific, Jan Patrick Abapo, may lang nga pag-monitor, ga-live subong lantaw sa imo nga programa. Lihog lang ko tamyaw sang Balinas sa family, nga si Olga kag Johnny Balinas. Ayos. Kay Kati Ver, may lang nga pagpamati, kagawad Imbong Jo Campo, Susan Gonzales, presa naman, kag... sakay daligid lang ha kay ilang taon tadi anay sa Piako kay Jessamy RM no may lang nga pagpamati Jessamy RM ay po. Sige sa mga ka-aksyon ta Evergreen Herbal Capsule
Kadtuantang balita ni Aksyon Roger Gotiban ay mapakadis kita. Ini may kangtanan sa sining sa syudad sang Sagay, 3 ka mga wanted persons nga nagapangatubang sang nagkalain-lain nga kaso. Arestado sang mga kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotibjer. Action Rex, 3 tanan ka mga wanted person ang pinanakop sa mga katapos sang kapulisan sa isa lamang kaadlaw kag una diri ang duha nagapangatubang sang kaso nga grave coercion. Alas 4:30 takna sang hapon kahapon na. Kagi patigayon ang isa sa may Quezon Street, Barangay Poblacion 1 sa siyudad ng Sagay. Ang ginakop amo si Fe de los Reyes Ila Cuesta, 59 anyos sa edad. Kag residente sang Aguilar Subdivision, Barangay Poblacion 1, siyudad sang Sagay. Ini ang may warrant of arrest, criminal case number 8966 for grave coercion. Grave coercion. Kag ini ang mayara nga piyansa nga 36,000 ka pesos. Ang ila sini nga kaso ang papanaog sang Municipal Trial Court in City sa siyudad ng Sagay. Kag may perma ni Honorable Judge Viena Marieta Kabusaw ang executive judge sa among nga korte. Sa pareho man nga kaso, kahapon, gindakop man sa Aguilar Subdivision, Barangay Poblacion 1 sa among nga siyudad si Henry de los Reyes Ibalbon alias Toto, 63 anyos sa edad, residente man sang among nga lugar. Ang kaso sini pareho man nga grave coercion, kag amo man nga korte, subong man ang judge nga nag-issue sang warrant of arrest. Ang piyansa, 36,000 ka pesos man sa gyapon para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. Alauna 40 taklas sa hapon kahapon gindakop man sa may Purok Mahogany, Barangay Bulanon sa siyudad ng Sagay si Romeo Alovera Ibainas alias Junjun, 37 anyos sa edad, may asawa kag residente sa Purok Mahogany sa Barangay Bulanon, siyudad ng Sagay. Inisya may kaso nga slander con oral defamation under sa revised penal code sa Article 358. Naging issue man sa Municipal Trial Court sa siyudad sang Sagay nga may perma sa gyapon ni Honorable Judge Viena Marieta Kabusaw ang executive judge sa among nga korte nakapetsa sa Mayo 5 tuig 2021 ang ila sini nga mga warrant of arrest. Kag ining kaso nga slander ni Romeo Alovera ang may piyansa sa 18,000 pesos para sa iya sini nga temporaryo man nga kahilwayan. So far wala pa sila maka-post bill kag karon para sila naka-custody sa Sagay City PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sang Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. May lang pagpamati kay Trexie Iboseo, no? Salamat gid Trexie Iboseo. Kagay Liberty Binitin Ubaldo, dira sa Easton 4 sa Mansilingan Liberty Binitin Ubaldo. Kagay Allen Lowe Himutia. Actually, next week kami di sayo di forma portion sang imong program para makautoy-utoy naman takadlaw pangtanggal stress. Sige. Salamat gid kay Nore Erwin Gonzales may nga pagpamati dra sa Maaw, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standby. Manong balik kita sa dili ginawang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Happy birthday sa kay paring Edwin Rason. Paring Edwin Rason, happy birthday. Alin sa kay Chinchin kag sa mga neighborhood nga grupo. Ayos. Sige, treksebo siyo, panyaga kami sa kabug habang sugbababoy si Alex Nestor Guaping Smerly. Ayos, sige. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, kita-kits kita buwasa, diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Dilig Lamang Madugay, upod kay Aksyon ang Defensor sa Kinandan. Ako ang inyo sa Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Someone else so on with the show. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,